Duha ka eskwelahan sa Kalibo, Aklan gintublag sang bomb threat. Si Julius Vilacol nakatuto. Wala pa isa ka semana humalin sa nagsugod ang tuig 2026. Liwat naman nga nagpangbulabog ang pila ka mga manugsasko sa Aklan. Kahapon, asod-asod nga ginpadalan sang bomb threat ang duha ka kolehiyo sa Kalibo. Same sa nangyari, sir, doon sa previous incident namin, sir, sa isang school din na social media, sir, yung ginamit. Temporaryo nga ginsuspender ang operasyon sa mga eskwelahan kag ginpapauli ang mga estudyante. Apang sa matapos ang pagpangusisa sang Kalibo MPS kag napamatud-an nga negatibo, gintugutan man ang mga ini nga magpanumbalik sa normal nga operasyon. Panghangkat naman sa kapulisan ang pagkilala sa mga responsable sa pagpamahog. Kasi dapat kasi, sir, ni Kalibo PNP, wala siya kasi, sir, ng resources to locate this, sir, na mga ganito since yung ginamit, sir, is social media accounts. Pahanumdom sang Kalibo MPS sa mga eskwelahan nga makabaton sang kasubo nga pamahog, likawan nga magpanik kag gilayon nga magpakigangot sa kapulisan. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Vilacol. 1. Western Visayas.